Mga puso, seguridad naman sa mga palabuton nga dalagkong kapistahan sa riyon sa mga bulan kinpasalig sa Police Regional Office 6. Masobra 2 ka milyon ka mga turista na record sa Department of Tourism 6 ang nagligan niya tuig. Si Ashley Liza, nakatuto. Imbukada nga bulan sang 2023, liwat nga masaksihan ang mga dalagko nga kapistahan hindi lang sa rehiyon kundi sa pungsod. Una na dira ang Kalibos Santo Niño Ati-Atihan Festival nga mag-aumpisa na sa masunod nga semana. Nga bagasunda naman sa pagbalik sang face-to-face nga selebrasyon sang Dinagyang Festival sa Iloilo City, kadungan sang Bacalaudiat Festival sa Bacolod City sa ikatatlo nga semana sang Enero. Pasalig sa Police Regional Office 6, nakahanda na ang security plan kag deployment sa mga nasambit nga aktibidad. Naka-prepare na ang amon yung mga security plan. We will be utilizing ang what we call the major event security framework para nga ma-utilize na naton ang other agencies para mag-augment sa aton. Masobra 2,000 ka mga pulis ang iga-deploy sa Dinagyang Festival, samtang kapin 2,000 naman ang iga-deploy sa Kalibo Ati-Atihan sunod sa PRO 6. Lakip sa mga hugot nga bantayan ang posible pagpalusot sa mga kontrabando kaangay sang iligal nga droga. Target sa kapulisan ang zero major crime incident. Siyempre daw ara pa kita post-pandemic, pa kita subong may mga minor changes lang guro o kung enhancement man sa amon ng mga security coverage. Samtang sa ginpagwa nga datos sa Department of Tourism Region 6, as of November 2022, naglabot sa 2,204,276 ang tourist arrival sa reyon sang nagligan nga tuig. Sa inisyal nga lista, naglabot sa masobra 28 billion pesos ang tourist receipts nga nalikom. Nagapanguna ang probinsya sang Aklan sa diinahamtang ang isla sang Boracay sa may pinakamadamong nga tourist arrivals sa reyon. Sa paghalog sang restrictions, kadungan sang pagbalik sang dalagko nga mga selebrasyon, nagalaom ang DOT nga tigayon nga makabangon ang tourism industry sa Western Visayas. Upod kay Hans Desierto, Ashley Liza, 1 Western Visayas.